Sa kamahal karon sa presyo sa gatong kag sa kada ginamo sa Middle East, saka panaog man ang presyo sini. Kadamo sa nag-shift sa solar power para sa ilang mga balay sa kakulba nga base magtimbuok pati presyo sang kuryente. Kung ikaw ang nagapaminsar pa lang o kung nagaduha-duha, kung bala mag-shift ka na sa solar, yaring pila ka mga bagay nga i-take into consideration mo man antes magdesisyon. Ato na istorya si Engineer Silverio Silver Navarro Jr., isa ka consultant on renewable energy. Una, sunod sa kay Engineer Silver, depende ini sa imong expectation o kung luyag nga matabo. Ang expectation nila ang nagadikta sang ila desisyon, no? So ini nga expectation nagahalin sa nabatian man nila, no? May ara sang actual experience sa mga tupad balay nila. Correct. May ara man halin sa nagabaligya sang solar no? So ang naka-install sang solar, of course may sugilanon silang experience, nagdubo ila kuryente, ang nakatagot sang battery, wala sila brown out. It's very positive. Pero kung in terms of pila ang gasto nila, why na nila nistoryahan? Gani importante ang financial nga factor. Pila ang gastuhon mo? Pila ang imo sarangan mapagwa nga kwarta o kung pila ang sarang mo mahulam nga kwarta? Hindi man abi basta-basta ang presyo sang solar. Gani, may mga naga-finance ni nga mga bangko kag iban pagid nga mga financing institution. Sa sulod sang 3 ka tuig, pwede ka na mag-ROI o kung return of investment, bawi mo na ang imo nga gasto. No? May mga financing nga gabase sila sa imo savings. So kung savings lang ang basihan naton sa presyo sang solar subong kag nagataas sa kuryente, actually may makita ako nga mga 3 years pa lang bawi na nila. Kung medyo mahal ang imo nga ginbakal nga solar, may financing output, posible mabot 5 years. Oo. Pero ting life sang solar lawig. Gani, importante nga ang ginakuhaan mo kung ang imo nga installer ang mayara sang after sales o kung pagkatapos mo pa-install, ang ini nga mga installer ang sarang mo ayhan makontak kag nagakadtuman sa imo kung may problema kung dapat kalayuhon o kung islan. Nagadepende sa kung ano kadamo sang imo nga appliances, ano ang imo nga mga gamit sa sulod sa balay, kag kung ano kalapad ang imo nga atop ang pag-decide kung ano ang nagakabagay para sa imo. Depende kung ano kadako sang atop available sa imo, amo lang ma-produce ang solar. So it can be partially i-power yung balay mo or full ang balay mo, depende sa kadako ng solar. But most often, part lang sa ang imo nga consumption ang gina-power niya. Okay. Ang tabi essentials. Suga, ang refrigerator kung kisa may aircon. Pero itong mga microwave oven or madagko, gina-set aside para kung emergency, hindi mo mas laki ng land. So, gina-segregate natin kung anong priority nga load, amo lang itong gina-power natin sa backup sa solar. Ang ginaistoryahan ta, wala pa niya sang battery ha. Solar panels lang gid. Ang ginakaon sini mga 20 to 30% sang imo nga consumption sa kuryente. Buot silingon, 20 to 30% man ang inubo sa imo nga balayran sa kuryente sa kada bill. Pero nga, abala may nagasiling nga kung mag-solar, wala na sang bayaran sa kuryente. Pwede na siya kung ang dako ang imo nga atop kagamay imo consumption. Okay. No? Posible gid na. But most often, partial lang iya nga reduction. Mayara man ga nakakita nga zero bill. No? Kita damo gid na sa online kapag kita zero. You can do that. One, kung may ara ka sang battery. No? Kahit yung solar aga lang, pwede ka ka-charge imo battery during the day, ginagamit mo man, pagkagabi, instead of using sang kuryente, atong nag-charge mo sang aga, mo itong gamiton mo. So, pwede mo gid masiro ang imong bill. So meaning, kung may battery ang imo nga system sa imo nga balay, posible nga wala ka na may ginabayaran pero actually, hindi gid man siya zero. Kay man, may minimum ka man sa gyapon nga bayaran kung wala ka naka-net metering. Ano ba lang ang ginatawag ng net metering? Kung wala ka sang battery sa net metering, nagabaligya ka sang sobra mo nga kuryente sa electric company. Pero tandaan nga ang presyo sang pagbakal sang power company sa imo, amo man ang presyo sang pagbakal nila sini sa ilagi dya ginakuhaan man nga kuryente. Mga katunga lang ini sa presyo sang kuryente nga ginabayaran mo sa ila. Kung gusto mo nga mag-zero gid ang bill mo, medyo dakuan mong solar mo. Nga actually sila ang nagaginansya kay pagwa sang solar nga kuryente halin sa balay mo, nakonsumo na sa piyak balay mo without
Wala tayong pagkilabyan. Wala iyasang ginlabyan kag wala man gasto ang electric cooperative, no? Nag-share ka na to, Nag-share ka na. But then supposed to be sobra mo na to. Okay. But it's also an investment man sa imo nga pwede mo to magamit nga credits para maibanan mo ang bill. Tandaan nga sa net metering, diri nagasulod nga kinahanglan ang mga permit. May duha ka mga ahensya sa gobyerno nga istoryahon. Una, ang Office of the Building Official. Kung mayara na nga daan sa occupancy permit nga ginatawag para sa imo nga balay, pag-modify mo kung pagbag-o mo sa mga electric connection sa imo nga balay, dapat mo man ini-amend ang imo nga application dito sa ila para ma-inspection for safety. Mayara ka na sang Certificate of Electrical Final Inspection, no? Busilingon safe ang na-install, dalon mo na sa electric cooperative sa utility para energize nila yung mga system. No? So, ang for compliance sa safety, ang local government. For compliance naman sa distribution code naton para safe nga wala disturbance sa aton electric cooperative, ang electric cooperative naman ang ma-inspection sina, no? So may nag-test ginahimo, schedule na siya, plus compliance sa metering. Kaya ang imo nga metro nga conventional, silingon gina-measure lang imo konsumo, isla na sang metro nga ma-measure man pila ang imo ginapagwa. Okay. Para mabutang niya sa imo nga bill, amo ni ka kilowatt hours ang imo na konsumo, net na actually kay ang iban mo consumption ibana na to. Kag amo ni ang sobra mo nga gin-export mo. Ang gwa sini itungod lain na presyo sa pag-import mo sang kuryente pasulod sa imo balay kag ang pag-export sini pagwa naman sa imo nga balay nga katunga lang sang imo nga import kun dako ang imo nga export pwede ma-zero ang imo nga bill. Kung partial lang ang nabuhin sa imo nga consumption, may bilin ka naman nga balayran. Ganit lang tawon ana ang electric bill, mangita installer, mga sa quotation kag siguraduhon nga may after sales service. Kaya ang ini nga installer, sila dapat ay mag-guide sa imo sa pagkuha sang permit sa LGU kag sa electric company. Maghalong man sa ginatawag nga guerrilla installers o kung mga nagtuon-tuon lang sa YouTube kag nagapang-install na karon sa mga balay. May iban sa aton nga do it yourself na lang. Tandaan nga kuryente ang ginadiel mo, gamay lang nga sala, may mo ini magresulta sa sunog. Mas maayo nga may training gid ang naga-install kag nagasunod sa mga safety requirements. Mas maayo kung establish na gid ang installer para makasiguro. It's safe to say nga dito kamo sa medyo established na nga mga installers makadto, ang presyo ti medyo competitive naman, although nagsaka sila tungod sang demand plus hubsanay na halos subong mga warehouse, no? Correct. Kag mahambal sila. Nagsaka na kay ang transport cost tungod sa Iran war nagdugang. Well, you can still check sang iyang financial viability, no? So, as I mentioned, atong 3 years, basim mo na 4 years kaya nagmahal-mahal ng solar being a payback. But then, it's an investment nga treatment mo. Lanton mo ang financial capacity man nimo to take on a loan or to size ang system. Ang mas maayo lang sa solar kay pwede ini mangin modular. Amat-amat lang sa masarangan ng anay tubtob nga makadugang ka na naman liwat. Gina-recommend man ni Engineer Silver nga mas maayo kung may batteries kay man bisan may bagyo, may power ka sa gihapon nga na store. Kung may battery naman, hindi mo na kinahanglan mag-apply sa net metering kay ikaw na lang mismo magamit sang natipon mo yung power sa imo nga battery. Medyo mahal ini gamay pero bawi ka naman sa benepisyo. Suro gani sa manager sang VCY Solar nga si Engineer FC Aying, isa ka local solar energy company, gulpi lang nagsaka ang demand sa ilang mga panels, sa ilang mga inverters, batteries kag accessories sang nagka-krisis na. Pero mas maayo karon ay kung ikumpara sang una, mas bulubarato na lang karon ang mag-shift sa solar power. Sa subong, kung 3 kilowatt ang ginakonsumo nga kuryente, sarang makapabutang sang solar mo nga sistema sa price range nga 150,000 to 200,000 pesos. Pila man ang mga pinaka-basic, for example, ang mga range ng prices, pila as low as, pila ka makastart ko? Depende sa capacity. Kung 3 kilowatt, more or less, mga 150 to 200. With battery na 5 kilowatt May hour. battery na. Yeah. So, 3 kilowatt na baka sa ano lang, ilalike ano nga mga gamit ang ara sa balay? Depende na siya. Kay amo ng usual living, ginambal nila. May amo ko ni nga gamit, amo ko ni nga gamit.
Pero we don't know how many hours sila ginagamit. Kaya syempre, energy. Ang energy involves power kag number of hours na use mo. So hindi namon masabat. That's why kinahanglan mo ng Kita bill. mo na sa imo bill. Oo, bill mo. 3 kilowatt kada, dili ka pwede ka di. Yes. 200 ka rin. Yes. Battery na. Yes, bali ang computation na para mabalaan nyo. Consumption nyo divided by 30 days since monthly, then divide sa sun peak. 4 hours minimum. Because conservative lang tayo sa Philippines, 4 to 5 hours. So, direya, atong ginagamit 4 hours na lang. Para at least safe ta. So, that's the capacity mag-compute sa aton na installation. Number 1, di ko nung i-consider kung pila bala ang monthly bill mo sa kuryente. Kung madubo man lang, wala nila gina-recommend nga mag-solar. Pero kung gusto mo convenience, pwede gid sa gihapon. Pero kunyara sa 5,000 pesos and up ang bill kada bulan, gina-recommend nila ang solar kay sa 3 years time, balik na ang gingasto mo. Kay Miara gusto, gid nila pa-install, even though ang bill nila, tamang ka-lower. So, for us, kung gusto nila pa-install, nga bill mo 1,000, 2,000, gambal na lang kami much better na. Bayari na lang na kada bulan. Oo. Kaya daw hindi visible. Pero, kung gusto niya convenient, since wala ta unstable aton power, tapos may schedule to burn out, but ina-considerate man na namon. Eh, ang number 1, i-lower down. Pero, ang convenient, hindi mabayaran sa kwarta. Correct. So, kung may schedule burn out ka, install the solar with battery. So kung si bill mo sa 5,000 and up, mas mayo. Yes, 5,000 up as bayo. Kaya siyempre, ang ROI mo, at least mga 2 to 3 years. Ibalik na. Oh, so imagine nun mo si solar panel or si solar power up to 25 years. So ROI mo 3 years, po 4th year or 5th year, free ka na. May mga naghambal naman nga matapos sila magpa-install sa solar panels, nagtinubod ng ilang mga atop kung mag-ulan. Suno kay Engineer Silver, common ining experience. Pero lang tawon man anay antes magpa-install kung ano nakalawig ang imong nga atop, base pila na kabagyo ang nag-agi kag nagatulo-tulo na nga daan ina. Dapat maghalong man ang mga installers sa mga atop nga ginabutangan kay base nipis katama. Dapat nasil na nga daan ang mga parte sa mga nagatulo antes magpa-solar. I-consider mo man nga mas ideal ang mga atop nga nagatubang pa south kaya nagatubang gid ini sa butak sang adlaw. Gani mas dako ang energy nga makuha sang solar panels. Ang isa pa gid kabalantayan ang shading nga ginatawag ukod base bala matabunan sang imong piyak balay ang imo nga mga solar panels. So, butang tabi, nagpabutang ka solar sa balay mo, kaya din gulpi lang, may nagpatindog, tupad mo balay nga 2-story, 3-story, hindi maigo ang imo nga top, siguro alas 9 na sang aga, no? Or pag alas 4 pa lang sang hapon, lipod ka na. Again, so malimit naman to ang production sa imo solar. Okay. Then you have to be realistic. Nga, tani ambal, zero na tani akong bill, pero tungod kami nagpatindog nga tupad balay ko, na-reduce naman ang output. No? So, silingon, ma-reduce ang output, ang savings mo ma-reduce man, ang payback mo medyo maatras. Ang mga issue naman sa sunog ang yara sa koneksyon sa kuryente. Amuni nga gina-inspect gid ang linyahanay sa kuryente para likaw sa sunog. Isa pa gid sa nagauso sa karon ng electric vehicle o ng EV sa kamahal sa presyo sa ganto. Mas maayo pa gid nga kung naga-solar ka na sa balay mo, naga-EV ka pa gid para ma-maximize mo ang paggamit sang solar kag wala ka nagagamit sang gatong nakabulig ka pa sa pagpatinlo sang hangin sa palibot mo. That's the best combination subong kung may EV ka, ma-charge mo sa solar mo, kinanglan magid may battery. So that you have, usually gabi ka ma-charge ang EV, wala man solar kung gabi, so sa battery ka makuha. Kung makuha ka sa kuryente, pwede man, pero mas mayo kung may battery kang ma-charge ang EV mo, especially for mag-outage bala, maglawig gid. Hindi ta gusto ang ini nga krisis nga natabo sa aton subong, pero bangod sang krisis, nakita ta ang importansya sa mga bagay-bagay nga ara lang gali sa aton palibot, pero nabali wala ta pareho sang init sang adlaw nga sarang makahatag sa aton sang kinahanglanon ta nga enerhiya. Mas naintindihan ta na ang importansya sang matinlo nga klase sang enerhiya bangod sa nagakatabo karon nga gamo sa palibot.